May hapon Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon nagatulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Nagpapatian mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subungad daw. Kadamuon sa volcanic earthquake sa kanlaon nagsaka sa 90. Kadamuon sa sulfur dioxide nga ginabugas ang bulkan, liwat ka nagsaka. 18 anyos ka lalaki ginkasuhan sa abduction angon sa pagkuha sa 5 ka tuig nga bata sa Talisay City. Babae nga nagabusong patay matapos mabuguan ang ilang motor sa isa ka van. May malawig nga brownout sini nga Domingo sa Bacolod City. Kag sa Good Vibes, Bacolod Taytong High School Volleyball Team preparado na para sa back-to-back championship sa palarong pambansa. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, may malawig nga brownout sini nga Domingo sa Bacolod. Sa mga napaidalom sa Mountain View feeder, may 6 a.m. to 6 p.m. nga brownout sa Domingo nga adlaw. Ini ang ginanunsyo sa National Grid Corporation of the Philippines. Ini ang nagalakip sang area sang Mountain View Subdivision, North Drive, portion sang Lacson Street, Capitolio, Eroreco, Barangay Mandalagan, kaga porsyon sang Barangay Bata. May 6 a.m. to 12 p.m. naman nga brownout sa amuman nga adlaw sa mga nasakpan sang Burgos feeder. Nagalakip naman ini sang area sang Villa Angela, Lopez East, Barangay Montevista, Capitol Heights, North Drive, porsyon sang Barangay Villamonte, Estefania, Granada. May kaawyuhon ang NGCP sa 69 kV line, islan nga mga poste kag tree clearing activity nga himuon. Sa number 9, nagsugod na subong adlaw ang enrollment sa mga pampubliko nga eskwelahan. Suno kay Hernani Esculiar, ang spokesperson sa Department of Education Western Visayas, magalawig tubtub Hulyo 26 ang enrollment period. Person via remote kasubong sang online messaging sandig sa pagplastar man sang eskwelahan kung paagi sa Dropbox nagibutang malapit sa mga eskwelahan mismo kung sa mga barangay hall. Pahanumdum ni Esculiar ang mga kindergarten, grades 1, 7, 11 kag 12 kasubong man transferees ang mag-fill out sang basic education enrollment form samtang ang grades 2 to 6, 8 to 10 kag 12 ang mag-fill out sang confirmation slip. Igapatuman man sa mga mag-aabot nga school year ang matatag curriculum. Magapaydalom naman sa training kag capacity building ang mga teachers nga magatudlo sang bago nga curriculum. July 22 to 27 natala na ang Brigada Eskwela kag magabukas ang klase naman sa July 29. Sa number 8, National Tax Allotment sa probinsya sa Negros Occidental para sa 2025 amangin 5.8 billion pesos. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, kung ipaanggid sa 2024, nagsaka ini sa 19% o kung may duga nga masobra sa 918 million pesos. Ang NTA sang 2024 masobra sa 4.9 billion pesos. Suno kay Lacson, ang kantidad sang NTA sa 2025 ang halos nagbalik na sa tion sang ang nangin basehan sang collection ng pre-pandemic. Magapadayon ng mga proyekto sa probinsya suno kay Lacson pero may mga allocation nga pasakaan man kasubong sang assistance to the barangays nga karon 250,000 pesos ang mangin 300,000 pesos nga amo naman ang original nga kantidad nga ginahatag. We will continue with the programs that we have funded. We can also again increase our assistance to the barangays, which is now 250,000. Now we can increase it to 300, which was the original amount we used to give before the pandemic hit us. Sa number 7, Police pilasod matapos kintiro sa isa sa mga subject sa drug buy bust operation.
Pilason si Police Staff Sergeant Eric Montoya nga katapos ang Kabangkalan City PNP matapos matiruan samtang nagapatigayon sang buy-bust operation sa sitio Magkinigkig, Barangay Tan-awan, Kabangkalan City kahapon sang aga. Nadakop man sa mga pulis ang isa ka criminal gang member kag number 6 nga drug priority target list nga si Alvi Taco pati ng isa ka suite level individual nga si Joseph Sapuan. Naibaluan sa isa sa mga sospek nga pulis ang ilang kakatransaksyon, gilayon nga nagluntad ang tiruhay. Gintiro ni Taco ang pulis kag naigo ini sa natuo nga kamot. Nakuha sila ang 18 tanan ka mga heat-sealed sa plastic sachet nga may shabu kag duha ka mga pusil. Nagabugat ang shabu nga nakuha sa mga sospek sang 20 gramos kag nagabalor sang 136,000 pesos. Detain ang duha ka mga sospek nga magapangtubang sang kaso nga paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang magapangtubang naman sang dugang nga kaso si Taco nga frustrated homicide. Sa number 6, babayi nga nagabusong patay matapos nga mabungguan ang ila ginasakyan nga motorsiklo sang van. Padulong kuntani sa Barangay Health Center ang mag-asawa nga Judica Gasyogi Guatis kainas ang aga sa mabungguan sang isa ka van sa may National Highway sa Barangay Dungguan sa Manhuyod, Negros Oriental. Sa inisyal nga report sa PNP, nagaangka si Shogi nga nagabusong sang 7 ka bulan sa motorsiklo nga ginadala sang iya nga mister. Sa mabungguan sila sang L300 nga van nga ginamaneho naman ni Benedict John Apostolero. Sa kakusog sang impact, naglabog ang misis sa sementado nga dalan kag nag-angkon sa mga malubha nga pilas sa nagkalain-lain nga bahin sang iya nga lawas. Ginhingagaw siya dala sa ospital sa Bai City pero gindeklarar nga dead on arrival. Sa number 5, 41 anyos nga lalaki nga damlag pa ginatudlo nga sa likod sa pagkuha sang 5 ka tuig nga bata sa Talisay City ang ginhilway na. 18 anyos nga soltero amo gipasakaan sang kaso nga abduction. Kasong abduction in relation to Republic Act 7610 on violence against women and children ang ginpasaka batok sa 18 anyos nga lalaki nga ginatudlo responsable sa pag-abduct sang 5 ka tuig nga bata nga babae sa Talisay City Lunes sang hapon. Samtang ginhilway sang Talisay City PNP ang 41 anyos nga una nga napasibangdan sang 18 anyos kag sang iya kaupod nga 12 anyos nga bata. Ginsiling ni Police Captain Wilma Silva, spokesperson sa Negros Occidental Provincial Police Office, nagwa sila nga pagpangusisa nga wala sang patod nga partisipasyon ang napasibangdan nga persona nga taga Bacolod. Yara na sa custody sa Social Welfare and Development Office ang 12 anyos nga bata nga lalaki. Samtang ginahulat pa ang resulta sa medical examination sa minor de edad nga babae. Narescue ang 5 ka tuig nga bata sa Barangay Villamontes sang Martes ang kaagahon sa bulig sang WCPD Talisay, Barangay Social Workers kag Police Station 4. Natungod sa natabo, nagapasalig sang mas mabaskog pa nga pagpatuman sang curfew for minors ang kapulisan agud matap na ang posible nga modus. Sugod pa na dugay na makita sa daging napapuli na naman nabi na sa mga ara sa kompyuteran. Atong mga tutukan ng bata tayo dito pag-isalig ng pampangunan sa dalan. Babayaan lang kung may mabantay, dapat ang mabantay hindi minor. Kabaluman hindi ta magsalig nga uldo ara sa lugar ta gampang bata, dapat tutukan tagin no. Iti hindi ta kachindi sa ginaubra sang kuan. Sa napinsa sa ibang mga gamudos bla. Sa number 4, Senator Juan Miguel Zubiri luyag nga mapatod ang pondo kag assignment sang tagsa ka departamento sa Negros Island Region sa natalana nga Senate budget hearing. Nakigsapol na sa pila ka provincial kag local officials sa Negros Island Region si Senator Juan Miguel Zubiri agud mapatpat ang mga lugar nga tukuran sa mga regional offices. Gani sa ginapaabot nga budget hearing sa Senado, usisaon ni Zubiri pati ang pondo nga kinahanglan para sa NIR, pati na ang pagtalana sang regional officer kag directors sa nagkalain-lain nga departamento. Si Zubiri ang principal author sang NIR Act
nga nagaisa sang Negros Occidental kag Oriental lakip na ang probinsya sang Siquijor sa isa ka rehiyon. Si Zubiri nga naislan bilang Senate President ang nagapasalig nga magapabilin nga mangin solid sa gihapon ang katapos ang anay Independent 7 sang Senado. Inibisan pa ginapaabot ang pagbiya ni Senator Juan Edgardo Sani Angara nga magaserbe bilang bag-o nga Secretary sa Department of Education. Starting with the budget hearing, I will ask each and every department the status of their, I'd say, compliance to the NIR law. For example, may harap ba sila naibutang na OIC, kung sino ang ilang mga OIC, kag kung mahimo, coordinate with the local government officials together with the congressmen, kung sino ang ilang mga regional directors, para mabuligan man sila sa mga congressmen and governor and vice governor. And of course, kung di natin ibutang ang mga offices, because although we